Soldado patay matapos nga gintiro sang kaupod nga soldado sa sulod sang Camp Peralta sa Mindan, Capiz. Suspect arestado. Si John Sala nakatutok. Sa sulod mismo sa Camp Macario Peralta sa Mindan, Capiz, naglutad ang pagtiro sa isa ka soldado sa upod sini, Lunes ang gabi. Patay ang biktima nga si Private First Class Wenzel J. Pontuan nga tumandok sang Libungan, Cotabato. Hintumon nga suspect si Private First Class Rosario Manahero nga taga Lambunaw, Iloilo. Suno sa kapulisan upod nga nag-inom-inom ang duwa antes ang krimen. Nandoon na inilakat ang suspect kadto sa iyang barracks. Tapos nakita sa nga hindi na maayong iyang lakaton kay tungod sa hulunggon. Nag-decide siya nga pason ini nagupdan para madulong ini sa iyang barracks kay makapahuway na. Then sa ito na sa ang suspect sa sulod sa iyang barracks, pila lang nakabati sa asod-asod nga lupok sa armas lutangan iba nila nga mga kaupdanan. Gindeklarar nga dead on arrival sa ospital ang biktima nakaagom sang patal nga pila sa ulo, tugas ang 5.56 mm caliber revolver. Gilayon man nga nadakpan sa ilang mga kaupdanan ang suspect. Wala man sila sa nabatian nga during sa ilang pag-inom nga nagpais-bais o discussion man. Wala man sila kabaluser kung may aray ini sila sa nga past grudges. Kaya do maayo may ako ng ila dito nga istoryahan ay. Lunsay na assign sa Operation Control Units ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army ang duwa. So we do not tolerate such action. Pagabuligan din ang PNP sa investigation para matagaan sang justisya si ma'am ang atong tropa nga namatay. Kaya ma-held accountable kung ano man ang limbuhat sining tropa batok sa iya man nga paupod nga sundalo. Imbestigaran man sang Philippine Army ang pag-inom-inom sa mga soldado sa kampo nga hugot nga kinadumilian. Magluwas sa kaso nga kriminal, magapangatubang man sang kaso administratibong sospek ang posible nga manisbis sa serbisyo. Upod kay Hansi Shato, John Sala. 1 Western Visayas.